Mga pusar exciting, may panibago nga halad nga single si Vilmark Viray. Sa iya Iloy kag pamilya, ginatiguluhan nga sa piling mo lang. Mabasyagan sa kantang importansya sang presensya sa mga pinalangga sa kabuhi sa kalipayan man ukod sa kalisod. Si kapuso singer Marie Chris Garcia Cruz may hugot man sa new single nga parola. Nagaserbi kuno nga kasanag sa kabuhi ang iya pamilya. Makarelate man syempre sa kanta ang mga nagapangita sang giya pakadto sa ila true love. Mahanang aking puso, lumipas ang dilim, liwanag ay nagmula sa'yo. Sa piling mo lang matatahimik, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang kakapit. Tanging ikaw nais na makamit.